from God's Word radio broadcast. Ini nga nga segment sa Daily Light Abyan, ginapatuhoy naton ini sa mga Ilonggo speaking and viewers nga dira sa Negros Occidental. Kag nagapasalamat kita sa Ginoo sa mga istasyonan sang radyo dira sa Inubaan, sa Sipalay, sa Kawayan, sa Kabangkalan City, kag bahin man dira sa Mabinay. Sa aton nga pagpamalandong karon sa sining pulong sang aton Ginoo, akon basahon ang ginsulat ni Apostol Pablo sa kay Tito sa Tito kapitulo 1 bersikulo 5 ug 6, duha ka bersikulo nga nagasiling: Sa sining kabangdanan ginbilin ko ikaw sa Krita, agod nga makaayo mo ang may sayo, kag magtangdo ka sing mga tigulang sa tagsa ka banwa, suno sa gintulin ko sa imo. Mga tao nga di sa lawayon, mga bana sang isa ka asawa, nga may kabataan nga nagatuo nga wala ginasumbong nga mapinatuyangon ukon balingag.